Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. Philippines Standard Time last 9:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol mga sunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. May gabi sa liwat, kamusta naman ang mapalangga naman tagparamati region-wide? Magapalagag kita sa labilin isa ka oras, 22 minutos karon nga adlaw, Lunes. Balik trabaho, balik eskwela. Unang adlaw, petsa 2. Una man nga petsa, o ikaduwa nga petsa. Sa bulan sang Marso, sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020. Kamusta aton nga mga suki nga mga tagparamati sa kinanda liwat na maraton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report
Blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa pulis. Blatter entry sa aton sa kapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini nga patrol to Crosswind Patrol, liwat naman nga maganabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kakabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga magaresponder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang kunumay. Aria lang kon mais. Aksyon Papang Nixon Tahom. Importante sila niya, wala lang malisya. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national kag international monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Builog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of course, builogan makita sa puwersa sa aton sining mga technical partner. Diri sa studio ay Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Badera. Back up diri kay IT expert Sir Elray Dutilios. Sa kinanda rin siya nagatang Korban Aksyon Night Patrol Program dito sa Transmitter Control Tower. Sa Barangay Talok, Sunod sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Ang inyong lagan, Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labinin sa kauras. 19 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Una ka ba sa ato sila pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa karuan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagalimpyo bulig, nagapabakod kag nagabalansi sa ato sa sistema sa aton siling alawas. Kang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sang mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, kagiban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ninyo ini sa bisan diin nga butika diri sa Bacolod, Cagabugusam nga probinsya sang Negros Occidental. More information, ikaayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo na nga si Doc Crespin Hico. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ini mga bayan sa ato sa nga pagpakalagad, ginadurong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Manggaranong ni nga source ang antibacterial compounds, suno ini sa pagtuon. Bangod sini, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, nagatinlo, naga-moisturize, kag nagadula sang baho sa aton sinigalawas, katulad sang baho sa ilo, kili-kili power. Ang sod, in short, mas ko bala nga bisa nano si mo kagwapa, nano si mo kagwapo, kung ang soron ka, ang tupad mo, naga ka turn off.
para nga madula ang baho sa ilok, gamit kagid Dr. Alfred's Mangostinso. Sa inyo nga pagpamanaklon, sa mga grocery store, hindi makalipap, listaha para hindi ka malipat. Dr. Alfred's Mangostin Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Of course, sila mga bayan sa kato, sila nga pagpangalagad, ginadulong man sa inyo sa Kalwan San Santon Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, sakit imo kalawasan, sakit imo puson, gamit ta ang Santon Plus Herbal Oil. Katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal, Santon Plus Herbal Oil. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:45 na. By the way, salamat gid sa mga greetings ninyo sa aton espesyal kahapon nga kadlawan. Salamat gid sa mga bisita ko, sa mga upod sa akong sining birthday kahapon, ha. Sa mga nag-greet sa aton sa Facebook, lagi sa Facebook, messengers, text, whoever you are, wherever you are, salamat. Kag madamo gid nga salamat. Sa mga nagpadala sa regalo, salamat kita. Hindi ko na kung mo isa-isa pasalamatan, ha. Kabalo na sila kung sinong dapat ko pasalamatan. Ang wala nagpadala regalo, pagi sa pagpangamuyo, thank you very much. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:46 na. Sili ka bahay sa atong mga check tagato sili ka Patrol 2 Crosswell Patrol. Ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa report ni Action John Diaz sa paglibot-libot ya sa una naman nga adlaw sang sinisimana Lunes nga presentation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Aris Action John Diaz sa Masyari report sa Patrol. John Mangabi, John Piscarin. Happy birthday! Belated. Belated. Pero Yes. birthday naman kay Action Alvin Graba. Why ka man kahapon. Happy birthday kay Action Alvin Graba. Kay birthday subong ni Papang Alvin. Birthday sa ni Papang. Oh, pero gapiling kagabi way kagid. Lipong ko kagapon, nagbilogad. Okay. Ti bisan tani nga nagkalit ka lang kadali bla. Gani, nagambal mo ito kapon. Gani do na pagbugtaw ko mga manogalas na ibi. Nablas ang gabi ito. Alam Araw naman na ko na tulog ang imo yung alas 9 isang gabi. Grabe, gani. Ano oras ka nagsugod tulog aw? Ha? Ano ka oras nagtulog sugod aw? Mga alas 2 siguro sa ngapon. Mga tulog ay imo. Alas 9 ka yan ang bugtaw? Sabi mo ako kabugtaw. O may mga inagawa, ito ay kagid ka agaw eh. Away ka dyan bilhin eh. Pero ginibitar, ano mo ko dito kagapon sa mga podula na sa radyo teams. Ganun yan silang alang gini. Nagabi na ginakabugtaw kagbati ko. Tupurti ko nung ginotok sa imot ng mga bisita kagabi. At kunara, kaya pahuanan ko eh. Kalagatiway kagid gabi eh. Si Papang gani gabi eh. Mano Papang Nixon? Ang puta nung kaso niyo ka nagkagabi, pang? Duty ko. Duty. Ay, duty ni Papang galituod ni kagabi no? Domingo, no? Oo, on duty, on standby. Di pwede man ito siya bisa nakachaw siya kadali lang to, tani, bla? Ano, pang? Isa pwede magkakanto sa Genji. Ngay, Genji! Kasi yung pagastuhon mo ba ko ako niya? Anytime, ako na pinaka-the best. Sige, pang. GNG ang imo request, sige, pang. Your wish is my command. Aba,
Ate, okay man ako, no? May Genji. Ah, ba, GNG. Gayuhom si Nilmar kasi kuan ba si Sir El Reo? Yung mga sano, pang? Why? Mga sano? Nagkakwarta pa. Magano sa kano? Mga kwarta. Kung ikaw mo lang piya pang way problema kay open credit kaya pang. Ako sa kuno yung problema ko, no, pang? Malagali. O si Mario Berli Prado, Mario kano niya good PM daw wala kagid nag-imbitar ba? Ti ano ko kuha mo nga award ti why gid award ti why pro imbitar lipat ko sa pag-imbitar nong. Gani, no? Oh, sa kada muon sa nag-text sa akon, kag nag-greet sa akon, ti sa imbitasyon nagkakalipat ako isa. Gani kaya mo itong greetings mo, May na bala permi ko na mo na ginapadumdum ta blaw, no? Gani, tigay per itong greetings sa dada mo damo. To dada mo to di ko gani ka sambot gani ka kwan bla ka nagpanawas sa gani. Response. Response bala kay bisan paano ba i-response mo gina sila mo. Pero pinaka-the best nito, mula nag-igda ka tumla si mo, dara nga, folding bed. So gito si Gagawa, Jason mo. May na-save sa akin, nagka-picture na murag-muragan ko to mo. Gani, ako, mo gina pinaka-the best. Sa kadamo nga picture, talawar mo, magkita nakita mo ba? Gani, kaya mo kitong damo-damo comment. Sino to rin po sa Kagawa to, Jason Olivar? Kagawa, Jason Olivar, to chimpo to kumpanya mo. Namurag-muragan ko ng piso, yaw ka to, sutil gito si Kagawa, Jason mo. Ganit, bako doon ko damo-damo sa mayo nga picture nga pang tamyaw na mo ginagaubas. Ang gito yung picture nga ginapakwa yung kursong ko to. Kakurisong, bako doon kakurisong may mata ni Action Eric, man. Gani. At simple eleksyon to, gali. Simple eleksyon to. Pwede po to daan nga doon, ara ka pa to sa may ibo doon, Pulting big ka, kapagin hangin mo. Oo, gani. Oo. Ate ko rin TNG to sa likod mo la. Hindi ko sa balay to. Pasalamat ka naligan. Di ko rin kadumdum lang ko nga March 1 ang imo nga birthday. Oo. Pagdulong ko to ka radyo sa may ginjikit. Nagkikadaan kaya nga yung likod. Oo. Na-picture nakikita rin. Dabless na ginutay. Hindi na. Ito lodan sa ako ni Ricoy. Oo. Abala lang tawato. Nasa likod to si Busing sa likod. Oo. Pagkita ko ay malang ko na wag ko na dumdum kung man birthday rin sa po na picturean. Gana nga kita ko da. Gana nga kita daan to ka. Gano'n ka, doon lang kami sa kusina. Amo ko kapoy gigoro isa. Ano, okay ka ba ko kapoy ka to, alin ka to bisa may to lalaki to ng buno sa may season 10, season 9. Oo. Lamo to adlaw pagkanto namon kinabakal kami aksyonan ni Rausenberger to si Mo Black. Oo. So Genji, kung na-picturean tapos, kita na best pag ito tayo kong picture. Simple lang to yung ratings ni Kagawad Maymay, Simo, no? Gani. Pero kay Kagawad Jason Oliveria mo gitong dabi. Swerte gito. Yes. Kung mo may savings pa sa ba? Oo, kung sa mga awards pa, namutong ka best picture. Best picture? Best picture award, ha? Ay, puwerte. Tamo, gito sang namin, pero mo itong pinaka-namin, gito tanan. Ito yung birthday kay Sir B, ng Action Alvin Graba. Yes. This is Action Alvin, man? Ako tara na guru, araw ko siya nga din sa tuluyo, yung guru kita tiniranyo na bla. Ari siguro barracks, guru? Araw ko sa barak, sa Sudirek. Tamo lang birthday celebrator sa March. Ganun si Action Fred? 5, no? Action Fred, 5. Gani, 1, 2, 5. Birthday mga birthday celebrant. Anhing Charlie, ini man nga Marso. Damo kay March celebrant, no? Sa mo pamilya may mga March celebrant man eh. Pero usually Action Ricker Saga do ini mga March. Damo tag-Action Radio birthday sa buong sa March. Abot sila nga yung bulan yung sang Pebrero kag Marso do yagi Action Radio, no? Gani, Pwede nga dante, February. Di isa na ang Action Radio nga. Ang pinaka-the best gift na lang ito namon si mo. Kag kay manager ti kagapon asang Sabado pagkahakot sa award sa Tingog Kagandurawan. Gani. Walo gito nga daan ang nakot. Ang may palabuton sa Marso, hopefully sa itong nakaksyon, supportahan ng Japon nila. Basing limagid. Limagid kay National to ya. National to ya. Bilog to ya Pongsod, Pilipinas. Aksyon na Eric, no? Ang isa to, best station tong isa eh. Ang Action Radio as a whole. Hopefully,
kalusot tatong award para makakuha man tato bla. Kabay pa, kabay pa. Oo. Actually, first time sa radyo nga ginpa-intro dito. Oo. And first time na surtihan gid si SM kay lima ka Oo. entry. Mm. 5 man ka award ang nakuha na. Galing kati, ato tanan effort mo man to eh. Ati galing kay hindi man to akong tingog sa likod to. Oo. Inyo matutulog sa akong tingog. Nakubrala ko to yan. Amo gani, oo, te, kung wala ka, te, wag ito eh. Kagani. Anyway, tignan na surtihan sa bunga tuwega. Hopefully, masurtihan pag kita in the future pag no? Hmm. And then, so, sa tataran nga kagson, may gabi sa liwat, ang patakaroon ni gabi live, kita rin nag-report sa may area sa barangay 12 sa Tubang, di ba sa SM City Bacolod. Oo. Ay, kita sa may kilid, di ba sa may Manukan Country, kag sa kilid rin naman, sa sang market, di ba, no? Sa may area sa barangay 12, Aksurek. May angot ini sa ginpatigayon nga demolition, kay inag lamang sang aga. Sa kay Kapa Alcantara? Oo, pating balay. Ito ba nagkapagkan tara? Ginasagin na natong kundiin sa karong nga gabi. Oo, pating to. balay ang sarek na dalaman sa demolition, no? Ahay. Mga gabi, may mga tanod, pamandali, karong nga nakaplastar. Oh, may mga bilil pa nga mga gamit sa balayaw? Ay mo, di balay, ha? Lagi mo na balay. Tulugan nga niyo. Tulugan nga niyo. Ang tanod ka, de? Oo. Kay kapitan ka ni dala, no? Pati inyo tanod, dalaman. May mga tanod, padre, karon nga gabi action direct. Nga nakaplastar. Di mo balay, ito yung ano? Pinakatubangan, hindi mo balay. Balay, may mga balay na di kailangan tubangan, no? Pero di ka pinagdamo pa na di balay. Pero gupon pa na da. Tanan natin lapatid ko, kabalay ko lupon pa na eh. Ang kay kapitan na mo rin tubangan, da? Okay. Muna gupa na lang. Pati yung sa sulod to. Okay. Damo, tiri ko lupon, pangabalay. So, pila pa na da kabalay, Bilen? Mga 8. 8 pa kabalay. Ang Wala pa guba? Pagbayo ba tulog na ito? Bata, mga purong bata, bilang. Balik idrasa na katulog ko? Hindi, bata yan po. So, may ayo-bayo. So, doon tela lang na, Okay. Ikaw, hindi ka matulog ka ron. Hindi ko tulog na rin, hindi ko. Ang pomo? Hindi mo na pom? Hindi ko na rin kapal. Mula na eh. Dalan-danay. Kung na-inform ka mo naligad, na yung bala na ka mga dan, mga demolish sila. Ano ba na kami? Galing wala na ka mo telinan. Sige, palo pa may tanan na pasan na naman kwan. Papili? Ay. May location na ka mo. Oo. Di nila relocation? Araw ka mo? Araw nga. Bukalayo. Layo-layo man ni araw. Pero Si Kapitan araw man. negosyo ka mo di ba? Hindi ko yung gusto yan. Kaya pasaka ka mo sa akin mo na ibra sa ibad? Oo, ako sa kanil, siguro ka. Sa siguro ka. Sa dispatcher ka sa SM. Hindi mo na ibra nyo, pasaka. Balik mo ka mo di Japon. Oo, Kaya nagkabot sa araw, makando mo ka mo di Oo, Japon. mag-ugat. Wala po ng buyan mo. Ano di ko nung ilaw? Ano ko nung ilaw plano, te? Mag-ugat. Pero tiluan lang gid jak, kwaon lang gid ang mga balay. Okay. Asa pa to sulod do? Kwaon. Dire, di ba damo pa na daw? Daw na sulod. Dikit-dikit lang, di ba? Okay. Sa sulod daw sing na da sila. Ang mga dagko na mga balay, no? Ako nga si kanibagag gupon brown. Okay. So mga bilin pa mga walo pa kabalay. Walo pa, walo. Pati yung dako niyo, kwaon pa ni. Saan ko rin na kwaon? Ako yung ito pag-isa ako pa rin. Saan ko rin na kwaon? Ako pulis na niya. Ha? At ako pulis. Hasta Merkulis dapat tinlo na. Ano na. Di ka mo hasta dapat before Merkulis, makatransfer na ka mo. Oo, yung may tingnan ka pulis mo. Okay. Ulas kapitan. Ano si Kap? White, no? White. Kanit ka, pwede ka kantara. Ano si Kap Alcantara, rada? Oo. Check sabi si Kap. Oo, check mo si Kap. Aksas danak sa radyo, Kap. Hindi pati mo balay, dire ka ba? Okay na, ano naman nila? Guba na kita iba pa madalom na. Okay. Pero Kap, ano ko nung plano sa iban? Din sila sumagatiner. Ang iban? Sa iban na green, talang anay for the meantime sing mastara nila. Sa iban, may managadto sa may barangayol. Kaya iban tayo nila ilang mga gamit man no, mga kahoy nila. Mas mga kaladula pambla. Pero Kap, ining pila na titalang ka mga balay? Bali, si Gwinta ka pamilya, ang na-allowed, ang naka-qualify lang, 37 Para sa relocation. relocation. So, 50 ka family, 37 ang qualified. Anong tapos sa 13? Hindi na sila resident, so indigent. Residents man, wala makalify tungkol sa iban, wala pa, sawa, wala ba na. Okay. Sala sa balay. Balay. So, 7, ang ilang relocation sa wife ka labot sa 6 years, niya, kwan.
Nga, ano, Pero ang tanan na sila Catholic to gina sa araw. sa araw, ang napamawi, ito ko no, mo nga. Okay, balik natin sa Action Jan Diaz na utod siya sa iya sining linya. Si Kapitan Junior Alcantara subong ng interview na Action Jan, parte sining pagguba sa mga balay the last Kapitan Alcantara. Action Jan, please come back. Bitchay. Bali buwas ng award. Ay, depende pa kung saan ng award si Bitchay. Oo, depende. Pero buwas, expected nga tanan sila nga qualified. Mga to sa NGC, may orientation kami last week. Alas 3 ang apo. So Orientation. kung hindi sa Bicaten, ano naman tabo? Hindi sila ma-qualify. Makikita ko nakabalo kung makalipay o hindi makalipay. Basta mating sila mo ginagawa pinaka-importante. Pero inform naman sila Kap, no? Oo, na-inform na tanan. Pero Kap, makot na ko background para may nang saan o sila, na-inform sila nga daan nga i-demolish mo sila. Mga when sila na gano'ng information? Sang 23, sang January, inform kami din nga may penalties na. Sa Feb 5, so kayo kami. Kaya kung pwede summer, tingin nala, tag na sa Amos, talang gidya 28. Okay. Pinauno na dos na gani nagkatong sa illegal. Pero sang may tutso na gamat-amat na kami pang guba pa ya, ng Bernes pa lang. So meaning na Balik pa lang yan, guba na niyang mga kanamon. ang inyo diri yan. Oo, may mga Ang guba iba na wala nakamatama. Wala kamat-amat man tanan, nabuinan man. Oo, so muna galing nga iba ng mga gamit nila, mga furniture, sulod balay, wala na. Wala na, nadala na nila. Okay, so ang iban, subong garet, ang ibang temporary, katiner diri para mabantayan. Oo, iba na raras vendors, nagiligda daw, subong wala pa agad. May pagid nila may marentahan pa ko. Pero when kid ka expected nga dapat tinlo na siya. Tuway pa man na expect kung tinlo, kaya budlay pa man na itinloon gid. Oo, pero May man na nadalian pa man. gani pero amo lang advice nila. Amat-amat Amat-amat lang danay. Okay, at least at 37 before ma-award tapos maka-transfer to sila. Pero mayo kayang Matransfer ito, di pa man natanan tumabugsok mo na no? gani. Isa problema, wala may kapang baka lang sang ang process na gani, budlay na. Yung mga documents. O documents. Yawa ka sa mga documents. Pero ang ila, tuhon ang ginabalan nga, i-bailin na nila. Wala pa ito na ibalay, dotak pa lang. So, ang ginapambawi, ito subo, kamong baylo, ay say, kamo lang ba igatag sa amon, di? Balay na sa or dota lang. Huwag kami kabalo, huwag kami kita. Okay, mo pa nang depende pa sa BHA. No? Si Kapi di maapok? Ikaw yakap. Ate, ari ko, wala kang pingtin ko, galay ko galing sa Facebook na ka. Sa babaw. Action na na, Akson Eric. Eric ba man, action na rin mo yung gabi. Kap, may gabi. Kap, di kaya Kap di kaya Kap makuan? Di kaya Kap makuan? Napok? Di ka nga ng lugar napok? sa araw ka muli kami yapok na eh. Ikaw? Oo. Di makakadto ka payahan sa GNG kay kalakalayo ka na to? Every Friday, Tikap, ano matabo na sa mga pumuluyo mo yung wala istaran man? Ano matabo na sila man? Kaya, sila sa bunga, unungay kami diyo. Araga, bayab lang alaga, may masilungan lang naman di matunugan bla. Gani man. Ang pamangkot takap until when sila dira mapabiling kasi tinluan na day. Yung tinluan sa ilo sila, may kontra sa barangayol la. Barangayol lang muna iba sa ilo sila. Sa din? Prepare naman naman barangayol, may mga tent na kami to, prepare sila. May mga foam lang, bed sheet. Okay. Preparado na itong barangayol na para sila. Barangay hall sang barangay? Sang barangay 12. Okay. Pero, pero Kap, ang lugar ka sa iluhan nyo, ano man, balay kag duta na ano man? Liduta mo lang lang atag samon. Ahay. Ang balay ka mo papatindog? Kami pa na. Ay, sus. Ano na matabo na sa iba? Sa imo Kap, okay ka lang kasi may sweldo ka. Pero I mean, sa iba niya wala balay pangabuhian. Siya mo. Amo na akong inabaligban yung paano na sila. Ay na, no man. Ang syudad way counterpart? Ang syudad way hatag sa inyo, da? According sila, basta once na matagaan ka lang relocation, wala na financial assistance mo. Ay, agree. So, nakabaton kami yung ginasalin sa DSD, sang podpack. Oo. Tipod pak lang na ba ito? Pero may niya, patinog isang balay niyo ya. Wala kami financial assistance. Ahay, kaluluoy man sa inyo man. Ano natabo naman? Tani, before ka maging dinulis. Ha? Masubo-subo Juan. Amo ng budlay ka kung may duta, no?
muna kayo, hindi ba niyaman mo? Pero Gani. okay naman kami, Kwan. Oo. Nibago naman eh. Gani man. Ti pro I mean, hindi man naguro kap maka-efekto sa imo nga serbisyo na kung in kaso yung mga sara ka mo tupa, no? Hindi, ladlawari ko di sa barangay. Gani man kay tikin na lano nga presensya mo. Oo. Kita mo ko din yan isang balay lang printahan ko man di ko, may maparent siya kon. Ahay. Luluoy man si Kapitan Junior Pagtaraman ba? Sige. Yaman ko nga mag-star sa barangay yun. Oh. Hindi mo na. Ati, basi masiyuhan ka pa kap. Gani yun. Ay, kaluluoy sa kay Kap Alcantara. No? Anyway, kaya mo kay Kap kay White Duta mo, White Balay kay naton mo. Oo, ito walay. O gani man. Antos nakagwan na gwantat. Ti pro ikaw Kap yo, kila makantos ka pro ti what about ya sa mga pigado na gidblaya? Amo na bla? Dati amo na sige na balikban ko sila. Oo. Sabihin pa rin wala ma-qualified bala. So, ayaw ko pa tani kay Ma'am Beck. Oo. Kung kasi matagaan dyan, sama sila matukod. Gani Kaya man. yung ibanda, magatapik sa balay sa nanay nila mo. So, may arap sila pangabuhay nga ila, pero wala sila yung tagaan man. Ahay. Ti plus nga iban guruda ang pangabuyan ara man guro na sa imo barangay da iban. Oo, ari di lamayo. Ay. Mga lamayo, trasikol. Kaluoy man Kung naman. sige lang mo. Oo, ahay kaluoy mo sa Kap no. Sige, kabay pa kapang ang syudad makahatag man sila sa kamay ng assistance. Yabay pa tani, yabay pa. Makabulig-bulig ko isang bakalang langsang lang. Gani man. So, makigangot mo ko, boss, mapalapit mo ko kay Mayor. Para Baka makuha kami di kung sino mo mapalapitan eh. gani baka karon. Bilagbaka lang langsang bala kayo mga kahoy ni nila ko tapi. Isang tapi-tagpi lang nila ko dito. Aha. Wala tayo pang lakalang langsang. Ti pro Kap. Hindi sa bungo. Oo. Sa bungo siya, huwag ka pang gabot pag gani oh. Ay tuod ka. Para lang may matipon langsang oh. Ahay. Ako gani manggabot man ko langsang din. Ti Kap janay ka. Anong kargahan sa mga tapi na kamo saylo kamo to may arang syudad mata? Provide ang city. Ang Truck city. Provide to sa barangay, may harapan na. may araman. Wala yung na lang sa city. Ate, sige. Sige, Kap, salamat sa time mo, tenon to na. Amo na natabo. Hindi mo man sige, tani, sige. Kap, gusto, tenon mo. Daw mo na eh. Subo-subo lang. Gani, Thank you, Gid. Salamat, Kap. Thank you, Gid. Thank you, Ged, may gabi. Okay. Tapos Hi. sa interaction Hello, mo si Kapitan. Nagatagman sang iyan nga gamay naglamang nga pagkasubo man eh kag of course Uy. no simpatiya diri sa iban ka mapumuluyo nga double problem ang ginapatubang Oo. kay ti ulalabot nga nakuhaan na sa mga puluyan wala pa gid nagaan o kuna awardan abi sang duta kay ti wala na qualified action elect no Gani. pwede ka exido abi sang ilaman diri nga patububan siguro nga Oo. polisa especially kung paghatag abi no sa nga pinaman ka mga awards Gani. kung duta nga to naman paghambalan so kung natawag sakto to hambal kay na ni Kapitan Junior nagkantara Oo. kita diri nato na ibano nagapangkalpa ka mga lansang ang mga kahoy nga posible nila mapuslan instead nga ipanggatong na nila Gani. preparasyon ni extract para kung nakabayri na ginman sila balangan puloy ano kung nabi sa duta nga gin-honor kung gin-award sila sang syudad at least meron na sila preparasyon nga ilaman mismo amo ning patindugan sa ilaman nga tagsag ka mapuloy-an aksyon na Classic example, si Kapitan Alcantara, kung si Kapitan Madilim Diaz mas barangay 18, sinya ti si Kapitan Alcantara, classic example sa tawag ng implementation sa road clearing action dyan. oo kay even iya nga balay no Oo, gani. actually ang balay nila no nang diri bala dugay-dugay na gid na diri sa tupat bala diri ka market ano ganini ang Nanukan? ano gani nga market di ba Vendors Plaza? Vendors Plaza no Yes, oo. sa tupat gini sila bala mismo diri Ahay. Up and down pa lang bala ni Kapitan. ha Up and down, no? up and down lang nag-skill sa dala niya balay mo Gani. up and down eh. Tapos I think may nag-uphold na din sa balay. Oo. Di yan, ito ko lang pinaka-unique nga struktura. Kaya iti ang up, wala na. Oo. Ang dalawang may nabilin pa. Okay. Pero ang guwain nito, iya bala ka moske. Oo. Kaya ang iya nga tent, di butangis babaw. Kasi di kita ako. Ahay, kaluoy na, no? Oo, didikto sa isa ka tent nga makaigo, siya lang isa. Amo nang gibutang ito nga yubayos, babaw aksyon erek. Sus. Para man iya nga matiniran karon nga gabi samtang abi of course no hindi pwede Linandri yang mo pod mong kay isa nga din nagabantay
kung ano karon nga mga services sa kinanglanon dari isang iya nga mga sa mga pumuloy sa Barangay 12 siya gining una nga pangitaon dari siya nga ari sa in front sang ila institusyon nga nagaplastar man kinagabantay karon gila mga gabi sakto na isa classic example nga wala sa sinuman nga makapugong o kunabi mas labaw sa layi Gani. kay Ben Kapitan dala sa demolusyon nga ginpatikayon diri sa area sa Barangay 12 karon man nga adlaw action Eric na. So far man ang pinakasitwasyon din naton karon nga gabi area naman kita sa Barangay 12 tubang ini sang SM City Bacolod kilid sa Manukan Country kag Vendors Plaza may angot diri kay nga ba demolusyon sang ano man of course sa City Legal Office kini ginama nga aga magkagson. Mga kagson naman dapat ito bandayan nyo mabita diri naman sa tugtog pagkalagad balik na magikan diri sa kapulisan. 5 ka mga persona ginpasakaan sang kaso matapos madakpan nga nagpauwak sang manok sa Barangay Panukoy sirad sang Bacolod. Sa dugang pagig nga balita mga kagson 18,000 pesos ka valor sa ginasuspensyon sa Cebu na recover sa bypass operations sang kapulisan diri man sa sirad sang Bacolod. Detalye sa man pamakson balita mabatian sa pagpangalagad sa aksyon and night patrol. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga paguyang o kuna pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon tagang irregular nga pagpagwa sang higko sa tunlawas among mahuyang o kuna paguyang ko pagnubo sang aton immune function ang dapat imon simple gid lamang mga kaaksyon. Pabastugon kag pasanyugon ang inyo immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang super fiber. Super fiber mga kaaksyon amo ang pinakamadasig the fast acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Kanino pangit na magkagson bakalasang super fiber ini available man mismo sila na klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa JS7 building tunga-tunga sa Dalan Galok kag Burgos Lacson sulad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz una sa tulas action sa Bacolod. Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan, reporting live dara sa Barangay 12 with Barangay Kapitan Junior Alcantara. Tama na sa lingko bala ang classic example si Kapitan Junior Alcantara. Ang layiti wala sa may ginapasino. Kapitan kamanda, kumo nga naigo kasi tawag nga road clearing, why mahimo? Why choice si Kapitan Alcantara? Subo man para sa iya. At siguro pila man katuig man na ang paghimaka si Kapitan Alcantara nga makabalay, up and down man tani. Diyos kadagabot ang tsimpo na may order ng presidente nga tanan, nga dalan, pampubliko dapat hawanan kag wala mi may sino nga magbalab. Tamo na sila ni Kapitan Madilin Diaz sa Barangay 18 ang kapitan kay kumpare ko Jonathan Diaz si Kapitan Diaz classic example si Kapitan Junior Alcantara bisan kapitan siya kumo na igo sa tawag nga clearing. Why mahimo si Kapitan kita ko ni Kapitan ang tululuha ni Kapitan ba? Ang ginadimulis balaya. Tululuha ni Kapitan Junior Alcantara. Na tululuha mo mantika mo nga pinakatuig mo nga pangabudlayan para makabalay ka pitik sintas nagabot ang tsimpo nga kawanan ng dalan. Why choice sa Kapitan? Tamo na siling ko bala amo na makaruluoy gid nga kung way kaya imo balay way kaya imo duta nga kolingon amo nang pinakasakit kag pinakasubo. Amo na siling ko sa subong bala sa mga nagapamati bala da sa mga makakaksyon naton nga nagatibsok lang nagatungtong na sa duta sa ilang nga mga kilala sa ilang nga mga amo subong pa lang pangita na kamo sang lugar nga inyo istaran kag inyo sailuhan. Amo na siling ko mabot ang tiyempo nga nagasquat lang kamo sina nga duta, mabot ang tiyempo nga kuwaon sa tag-iyang duta, why kamo choice. Kumo inadaran inyo duta, nagasquat lang kamo, why kamo choice kung palinon kamo sa tag-iya, mapilitan kamo nga maghalinda. Kamo pala na subong sa mga nagasquat pala, sa mga duta da, hindi inyo, duta ni Amuni, duta sa amo nyo,
Subong pa lang adaan niya, pangita na kamo sang sailuhan nyo. Hindi na pagulata pang tsimpo, na pangkakason kamo dira, panggabuton kamo dira sa tagiya kaduta, na magsala-sala ka, kundiin ka maistar na lugar. Ayos! Balikan tala si Action Jan sa kalokompleto nga detalye sa SNA Headlines. Observation report na Action Jan Diaz, kinadurong sa kamas ng Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes? Upod sa LD kalidad nga medical doctors, pati produkto nga vitamin D3. Kadtui, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Grabe mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga nadara, damo man sa balatian nga napaayo. Amoy ng vitamin D3. Vitamin D3, amo siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga botika, ila binastanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Mga gabi dira sa kay Manong Mario, kagay Manang Linda Birdy Frado and family dira sa Florenceville, sa Barangay Panokoy. Kay Boss Kenneth Ngo, maing gabi. Bawara na si Boss Kenneth Ngo. Check attendance lang si Boss Kenneth Ngo. Nagapaurok-urok Kids Action Night Patrol Program. Amo man si Kagawad Joffred Sapanta, Kakapitan Chad Peria, sang Barangay Robles, La Castillana. Sa mga pumunuyo sa Barangay Robles, maing gabi, igidira sa inyo, kagmayo lang ang pagpaurok-urok. Sa kay Leni Yi Nipomuceno. Para si Cap Junior Cantaraga, ang tao man sa aton sining live streaming. Si Ace Sumalde, may gabi. Mami Elsa Berry, kag Brad G. Dilag, totoo noy, kapaurok-urok gid, pamati, no? Si Robani Dokto, araman si attendance. Si Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton and family. Mr. and Mrs. Remo Clarita Tampipi and family. Tuto Clark Tampipi dira sa Gardenville, sa Barangay Tangob. Kapaurok-urok yun, no? Mr. and Mrs. Lonsky Didulo, sang Jaira, United Arab Emirates. Kapaurok-urok yun, no? Check attendance lang si Rogelio Pabianya Jr., no? Rogelio Pabianya Jr. Ara gapaurok-urok ito. Sige, i-check tara mga report na gikan sa atong sining mga correspondent. Standby sa report ni Stephen, Tam standby. Action Percival standby, kag Action Nonoy de la Cruz. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and family. Check attendance na siya. Mayroon ko na dira nga pagpaurok-urok. Amo man kay Leo Siocon Perez. Leo Siocon Perez and the family. Happy listening. Ramon ito lang kami diri sa kapihan. Gary Pedrosa Sr. Ngayong gabi, Action Eric, galantaw kami di sa Las Piñas. Halin kay Joe Salaber Loplop. Salamat din kay Joe Salaber Loplop. Sa kainong Nestor Escobido sa pamilya Escobido sa Minoyan Morsia, tinatamyo ka mo ni Manong Nestor Escobido. Nagapaurok-urok gid. Check ta lang mga report na gikan sa atong mga correspondent doon na report live gikan sa may Northern Negros, Cadiz, PNP Connection.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yan is Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa ito mga kaaksyon, mga balita gikan diri sa syudad sang Cadiz sa aton siniman nga pagbusi-isi sang dator entry sang kapulisan na mga pangitabo sa sunod sang 24 oras. Pero ante sina about happy birthday gid kapon ba? Salamat kita sa Roger Gotib. Birthday mo sa muna, Action Alvin. Birthday Action Alvin mo? Oo, kadungan ka mo sa day. Ay, gali ka mo happy birthday mag-Action Alvin. Huwag gid siya Gani man. Action, Action Fred Salanga sa Pizza 5 man. Pizza 5? Oo, Action Fred Salanga. Puro Marso ang birthday sa Action Radio ba? Gani, si Anhing Charlie Pabular daw, birthday man nga Marso man eh. Ay, gali ka ba? Action Ricky Arsaga, birthday man nga Marso man. Puro Marso, no? Mga fire prevention month, gali ka mo. Gani, oo. Action Radio tanan. Mayo, natin mo entrada, gijing imo eh. Oo, gani man, oo. Ako ganang una-una eh. Tiway kita da? Tiga. Huwag kita da sa Roger Gotib. Buga paabot mong kung silingko sa Roger Gotib, makadto. Silingko ba may dalaman sa blaw, ito tiway gid. Diyan na laban na sa bulanon, bla, gali kita. So, kita katipko kati Domingo, mo. Gani man. Pero sige lang importante nga, mayo lawas Muna da. Okay, importante buhi ta. Gani, kag may lawas kag gwapuhon. Ay, hindi na padlugangi, bla. Kaya naman tao niya nga. Ayo di purma. Great lang bala. Mga mga dugang-dugam mo daw mahuya. Matas na. Ang pusing mo na ito sa pulo mo ito pa tingog kag andarawan na award. Oo, Kaya daw na uya mo ko kaya nag-post ko sa Facebook niya. Ulam ko ito bla kay Action Boy bla nga award bla. Kag magpulo pa picture. O nga ako mangod. Sila siya ako mangod niya. You deserve it, big bro. Siling ko ba, hindi na ako day. Yun lang mo lang. Gulam lang ko na. Ayo di purma. Dumauya man ta ba? Oo. Sige lang. Uy, katulang lang nga nag-congrats akon. Oo. Pasinsya ka mo kay nag-viral. Ito ako, ulam mo ito. Ito na Action Boy Duran. Gani. Pero ngayon ka man. Ang ayan ka, gidya kita mo si Action Art Hopon na gabilib si mo. Si Action Art gabilib ka na si mo. Diba, so nagpa-picture ka ba ganun, pati ka na mo, nag-like kag na-comment ka. Kita na, kuno, apo kag lulo. Daw mahuya mata. Lulo ya kuno ko, apo ko siya, uy kuno kalayo aw. Gani man. Dapat ka ubin sa action sabi ko makasuksok tang Amerikana kagwan. Kagangayan man sa iya. Kagangayagi sa iya, Tinggal sang iban kayo mga galang blaw. Ano man ako nung Tolpo Brothers kung kami ni action mag-kwan. Gusto na. Ayo di purma. Tos. Hindi ka maglayo. Roger Gotib kag Action Art. Wala ba? Hindi maglain. Ay pagkakita ko to siya. Ikuari man niya gabadlak kinang tanay kinasuksok ka. Ko may pa-picture ka. Ati kuha. Na kagedi na testingan gitong akon man nga isuksok man nga labap ako inasuksok ko matdan di sang tubo. Wow. Inug pamatdan to. Oo. Na magpamatdan ka bla parang similyas tubo bla. Ayo di purma. Sige. Si Mrs. niya daw madugang when in love ko sa imo ba? Tapos hindi ko ba ginigita. Pagkakita yan sa mga post bla. Asli ko, magina, balo ka. Kuya, dala-dala mo lang ko to sa Action Radio kaya iti Hakot Award sila. Gani. Sakot kaya iti may arap mo kuya Tatak Action Radio. Na. Ate,
dalasa gitu eh. Matik na yan. Akso Roger Guti pa yan. Matik na yan. Kaya silina ganis niya, angayan kay kukuno, liko daw mo kaya matay. Kung di man amo na, di mo patami. Kung patamaan nyo man, padaliin nyo man da, bisan jutay lang pilo-pilo nga. Ayo di purma. Ay, puwerte. Dawa ya, watawa. Oo, ya, watawa na. Rita sa... Ba't nga rin sa isang Coast Guard? Dapat tawag ka na malawat sa Coast Guard ng obra mo na. Ay, kaya pamati kilis mo si Kwan. Sino nang kapamati? Kare? Pamati sa ton si P.O. First, Wilmar Dolorfino, sa Philippine Coast Guard sa Siyudad Singkante. Si Mike Kimuno mo. Gani. Oo, salamat kita sir sa inyo pag pumati ah. Salamat, kid. Oo, salamat kita bawa. Bawi. Ayo di purma. Hindi na pag-munuha, ato na, maraming tao. Gali. Hindi nga, kalau lang ito. Solo na, ang instruction namin ni News Direct, kaya kung wala balita sa pulis, hindi lang pulis, Coast Guard, wala ng mga balita. Kaya ka yung Coast Guard, pagka tumuha, mas na balita, be? Hindi kadua mo kung magkanto, may balita man. Gani, Pero ito nga, liga na laway balita. Amo gani, siling ko, pagka tumuha, Yes sir, hindi balita, pero at least may mayon. Ayo di purma. ato na lang nayab na, maraming tao niya, kung Gali. Ay, gabi na kay P.O. First Wilmar Dolorfino. Pati ka tako sila subong kaya ang ilang subong ilang bagong speedboat na kinarutan nila dialin kita sa pagkatuto sa syudad pagkatuto sa Lakawon. Tan ilang routine actionerek kagap salamat tanto si Sir Dolorfino nga wala man sa mga tuwag incident yung Latabo. Lingkod tayo sir, daw damo ga report sa mga parte bala sa Linukpanay, Dinamitas, Karagatan. Dahil sila nga, kampanya man ato na, matimingan gina, kaya di lang ambal ko na nga ato, mga strategiya kung mga kalanakpan sila. Kahit base bala ko mabulabog man. So, tignan lan. Wala taon tala sila nga, kahit nga mayo gina nga, hindi ko no sige ka hambal, pero gagiho. Yes. Testing ko sir, sige sir Basta importante sir nga i-permanente na lang. Kag importante may unod gid eh. Ayo di purma. Hindi permanente ka na ang ilang patrolya. Kag permanente nga may unod man kay kun daw alang-alangon, kagoy balita at least may mayong balita. Nang tirada da. Dirito kay basi makatabita. Gani halahanab la kay karon sa obra mo. Ang obra mo na karon tama dahaw ko tala karon. Sige na. Never mind na. Gani. Total tapos naman ang birthday. Gani. Okay na to. Ipos na. Dirita sa mga balita sunerek. Ayos. Magnubya nga sa diyan aksidente sige lang mga gabi matapos nga tani plano sini magkanto tos patio ka magpanindi bla. Lunes subong. Kaya natabo sini ka dito pa sa Pandanan sa Barangay Mugan Baybay syudad sa Sagay ang ilas ni kantuan pero diri magi sa Barangay Tiglawigan. So na naman imo nga nakabunggo man lang duwas ang ido nga nagtabok sa dalan temo ni distal man hindi sila naglanding sila di sa nagdangat sila ya sa ospital o sa Cadiz City Emergency Clinic kag ang lalaki dire ang transfer gid sa Cadiz City Hospital. Now, una nga gidala sa Cadiz City Emergency Clinic ang magnobyang ini sa aksidente na tabo mga lasay suntak na sang gabi Marso 2 karon sa Sitio Kawa Barangay Tiglawigan Syudad sang Cadiz. Sa din ang mga biktima kilala ini sa kay Ryan Escobedo, 28 anyos sa edad, kag ang iya siling nobya nga si Jenilyn Ombao, 25 anyos sa edad, lonsay nagapuyo sa Villa Barbas, Barangay Zone 2, Syudad sang Cadiz. Suno sa report nagbase sa payagman sang nobya, nagabiyahe sila pakanto sa Pandanan sa Barangay Mugan Baybay, Syudad sang Sagay, gugutari mag-sindi sang kandila sa patio sa nagtaliwan ngay mata sa iya sining nobyo. Kag sa pag-abot nila sa may Sitio Kawa,
antes kaya ko kurbada gamay kami dito tulot akraron gamay mabuilo gid. Bawa muman pagtabok sa gido kag way kay malikawan nabungguan nila ini aksiyonere kapag katapos sinina bagnos sila tumbak na bagnos sa simento kadalan. Ilayo naman responde ang Cadiz Rescuer tungod kay tigipabaloman sila na sa mga residente. So mayo gid nga may mga nakapaskil bala mga number sa emergency number bala nga makontak dayon sa mga lugar. So muna tandaan gid sa mga pumuluyo man to kaina. At sa sila nakatawag sila gilayon sang rescue kag ang rescue team nag-proceed man sa area. Gindala ini mga biktima sa bayan sang Cadiz City Emergency Clinic tagaan sang first aid. Pang iniiya si General Umbao ang outpatient pero gin-transfer naman si Ryan Escobedo sa Cadiz District Hospital para sa dugang medikasyon. Ang kaso sa karon yara sa paginakop sa Cadiz PNP Traffic Section. Sa iban pa naton nga mga balita sa pila pagit ka mga report matamat na to kay na nga ginakuha sa mga tagiya sa single motorcycle ang naka-impound nga mga motorsiklo tungod sa gipatigayan nga isa ka checkpoint kahapon sa aga kasalig man abing iban kasi Domingo abing nilaway operasyon ng pulis. So gipag-impound ini ang 17 talan ka mga single motorcycle tungod wala sa may gipresentar nga mga dokumento kon rehistro kag lima sini sa ilang wala sa driver's license. Sa alas 7 takna sang aga kahapon sa direktiba nga gipapanaog pa kon inatag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nagpatigad sang checkpoint ang Cadiz City PNP sa tubangan sa may SM Hypermarket sa Dalan Hitalon. Kag sa pagpumuno ni Police Lieutenant Eugenio Rodas, Deputy Chief for Operations ng Cadiz PNP, ang kapulisan sa sininga syudad nagdakop sa mga 17 tanan ka mga single motorcycle kag ini action erect ang pang-impound nila. So subong amatamat at kaina nagdalang ibal kay failure of pagdala man sang ila sini nga restro pero kadamo gito sang wala pa gid makakuha sang ilang motorsiklo kag siling sa traffic section pinagi sa kay Police Executive Master Sergeant Gerald Baculado nga kon katagal nila sa kasimana kung hindi gani ini actionerek makuha ilay turnover ang amo nga mga lisensya kailan nakuha dito sa LTO ago dito na ini nga gawaron sa mga nagkaladakpan. Sa dugang naton nga balita, way matigayon ma-file ang kaso sa 26 anyos nga ginaristar matapos nga ni nagmaoy kag ginaligar palupok sa Armas Lotang dari sa may bahin sang Poroquis Proper, Barangay Son Juan, siyudad sa Cadiz, alas 6:30 ang takla kay na sang aga pa nga nagtawag sang atensyon sa pulis ang mga barangay tanod sa Barangay Son Juan matapos sila unang nag-responder sa komosyon sa siningang lugar pagkatapos aksyonerek. Pero sa mga barangay tanod, ginpalokpan sila sa armasa. Bagay nga sila ang nagpahibalaw ginayon o nagtawag sa kapulisan. Sa pagabot sang pulis naman, aktual nga naabdan gid ini nga persona nga aga pa nagamaoy kaga ang suspect kilala kay John Richu, 26 anyos sa edad, soltero, residente sang amuman nga lugar. Tigayon siya nga na-arestar kaga pagkatapos na-recoveran siya sang 30 caliber revolver nga may ara pa nga 4 ka mga live ammunition kag isa ka basiyo nga nakalupok na ara pa sa cylinder sa iya sininga pusil nga nakuha kon sa sininga revolver. Ang kaso nga Republic Act pagbayolar sa Republic Act 591 pinaulat-ulat pa nga ma-file o kon posible buwasa matapos nga gindala pa sa crime laboratory iniman ang armas agod nga ipatigay ng ballistic examination kakinanglanon na ballistic result. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nga ini si Jardicho may kaso pakadaan may katanan sa droga ginapausisa sa karon kumbala ini siya ang kumbala na dismiss ang kaso niya sinikari sa sagwa o kon nakafile sa sang provision. And katapusan natin nga balita wala sang foul play kamatayon ni Juby Basa Mirae sa itong nasapwan kahapon mga alas 11 ang takna sang udto nga patay na sa igad sang kampo sa katubuhan sa may sityo Kantuwas Barangay Burgos Ciudad sa Cadiz si Juby Basa
o kondyo Bibisa, ang residente sa Crossing Martisan, Barangay Burgos, nga sunod pa sa iya sini nga pamilya, kaugali na sini nga mahubog pirme, pagtulog sa bisan din lang. Ginapatihan sa pamilya nga ini, ang ginatake sa korason ko na lumos sa korason, cardiac arrest, nakabaton sini nga kamatayon. Pagkakita sini daw ginasubay-subay na siya. Pero sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga wala sa indikasyon sa kung anuman agi sa lampos buno o kon kastigo sa iya nga sabihin magapakita ang mga foul play nga kamatayon kundi nga ang iya sini kamatayon nga sabihin nga pakita nga natural death nga wala sa lastro sa lawas kag wala man sa may nakita dito nga mga butang nga sa diin hindi iya nga buti nga basi mayupod siya dito kag wala man sa struggle sa area sa diin natabo nasapuan ini nga biktima action erect. Considered nga case closed ini pero sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito kung mayara gidman kay impormasyon nga magsulod pwede man Japon nga ma-file ang kaso sa sininga kamatayon sang 47 anyos. So, muli nga itong balita, report nga itong sinimadulong si Matinaw, Direkta Direksyonan sang Cadiz. Tamiyaw talaga po si Kapadali Diaz, Barangay 18, kagsubong man si Mr. Jonathan Diaz. Ginatamyaw naman, may pagpamati kay Bigo William Prias, kay paring George, sa kay Ma'am Jenna, sa kay paring kay Amigo Tano ng Magubat, kay Nong Dolpo Manigos, kagapumanda sa kay retired SP of Orlando Alvarez, sa Punta Taytay. Direksyonan sa Calis, Migo Glenn Javier, Mama Toto Albic Poinulan, kag Mr. Jose Diaz, Toto Ibernasa, Apid Bacumo, Parino de Liberia, kag sa kay Toto at Jules Ributon, Migulando Macruya sa Power Dream, na nagapamatigid karon nga gabi. Direkta sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Ayo di purma. Salamat, Gid Aksyon. Roger Gutim, sumusaling report. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ang police report ni Aksyon na Roger Gotib giradulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Coffee Mix. Sa isa katasa sang Santon Plus sa Coffee Mix, kulo kompleto, may vitamins, minerals, kag insoluble fiber. Akin ang lanong gid sa atong sininga, lawas. Sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix, mayara kilala nga soya, nga maayo nga source sa insoluble fiber. Magabulig tinlo sa ito sining nga kolon o kon tinae. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Nagabi nila kay Aileen na 3 pieces, pabiyan niya, sa kay Toto Ray Jan Tan Villalun, sang Manapla, kapamati sa aton. Maman si Toto Albic Poy Hinulan, Engineer Arthur Normandy and family dira sa Takuling, Jojo Arturo Santander, Josan, Pamilya Miraflores Cagcuales, sa Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Rin na kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales ang katao. Sa Iloilo, monitor man sa aton si Manang Norma Calisterio Bunda. Nagabi nila kay Manang Norma Calisterio Bunda sa Iloilo. Kapaurok-urok sa daw. Pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat, Gid. Toto Roy Beltranda. Kay Toto Roy Beltranda sa Cadiz, may gabi. Kay Madam Grace Mortil and family, no?
monitor gyud si Madam Grace Mortil. Again sa kay Toto Roy Beltran dira sa Cadiz ga paurok-urok siya. Pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Madam Lisa Ramos sa Ilon, may gabi gito kay Madam Lisa Ramos Ilon. Kag kay kwanda kay Sir Edgar Alan de Guzman, no? May gabi dala kay Sir Alan sa kay Sir Edgar Alan de Guzman and family ga paurok-urok ida. Sa Hiligaran araman si kwano? Araman si John Rose sa Rolgab ga paurok-urok man, ha? Sa kay Adrian Abari, sa kay Butchoy, good evening. Benda may gabi, ha? At sa kay Sir Edwin Pineda, amaman kay Marisa Magallanes Luhan. Ga paurok-urok kid, ha? Kamati sa Action Night Patrol program. Kay Kenneth Valencia, kay Yuni Ferrer Bilaong and family ga paurok-urok kid. Sa may purok marang barangay Madalagan si Lola Consing Dorias, Urik Sogon kag pamilya Brillantes, Tamyaw kamo ni Tintin Sogon Brillantes. Ali sa report ni Roger sa Luanta report ni Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Stephen Presquito. Line number 3 sa report. Stephen, good evening. Please come in. Yes, Action Eric, kagina sang aga no ining adlaw gid celebrate no o kun nag-conduct ang aton nga Bureau of Fire and Protection diri sa Ciudad San Carlos kag nagpatigayon sila kina sang aga mga alas 7 na sa isa ka motorcade gani nga naging pangunahan ini sa aton taga Bureau of Fire and Protection kag ang aton nga Fire Marshal diri nga si Sir Joaquim Selesion no so gani ang amo nga motorcade ang pahibalo sa publiko at sa diin ang karon nga bulan sa Marso ang Fire Prevention Month at sa diin amo ini ang panahon nga nauso no ang sining mga sunog kitabo tungod sa kainit ng panahon so gani ang aton nga Bureau of Fire and Protection upod man sa aton local government unit sa aton sa San Carlos sa PNP kag iban pagid nga mga department amo nga nagupod sa motorcade kagin patigayon kagina sang aga so sa aton nga gamay nga pag-interview sa kay Sir Kim ang aton Fire Marshal diri sa San Carlos nga may arap pa sila pagaymo nga hindi lamang ang motorcade kag naghatag man sila sang information dissemination action Eric sa tanan nga mga radio station nga ari diri locally diri sa siyudad sa San Carlos kag upod na kita dira gani nga ang among information dissemination para nga mapahibalo ang publiko sa mga kadapat nga pagahimuon ilabi na kon magluntad ang sunog kay sunog pa sa kay Sir Kim nga sa tiin ang kalabanan nga ginahalinan sa sunog ining mga mapabayaan nga nagaluto mapabayaan ang mga nag-charge o kung ano pa dira nga paggamit ng kuryente kag ining mga illegal nga mga pag-connection sa kuryente so amo ining mga tips nga ila ginahatag kag ipahibalo sa publiko nga kinahanglan mag-andam gid kag sa karon may ara silang slogan sa karon nga matuto ka sunog iwasan na so amo ini ang slogan karon sa aton Bureau of Fire and Protection nga ilagin na pahibalo gid sa publiko nga kinahanglan mangin aware gid permi kag mangin maandamon sa ila panimalay nga hindi gid pagpabayaan ining mga paggamit ng kuryente sa mga kandila o kingkiman kag kinang pagluto nga mabayaan so isa ina sa ilang ginapahibalo sa publiko kag may ara pagid sila barangay to barangay nga pagahimuon nga magabisita ang taga Bureau of Fire and Protection diri sa Ciudad San Carlos para pagid dugang nga ila ipagpahibalo sa publiko ining Fire Prevention Month kag ang pag-step up nila sa inspection action Eric sa sining mga buildings o ining mga commercial establishments mga hotels boarding houses tanan no nga sa din nga nagnegosyo so gani nga ilagid ini ginakatuan kag gina-inspection gid kag ilagid kinahatag ang tanan nga mga precautionary measures para kung ano pagid ang mga kulang para mangin safety ang tanan nila
labi na sa kung magluntad ang sunog. Kag kinahanglan ang mga ila atagan sa mga nagkaigo nga mga training ini mga personnel sa mga nagkailangan man nga mga establishments. So may na action Eric ang nitabo diri kagina sa San Carlos sining adlaw sa pagsaulog na sang fire prevention month. Mula mangin action Eric una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito live report gikan sa mga syudad sang San Carlos. Ang balita ni Aksyon Stephen Fresquito giraduro naman sa iyos kalawan sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may tatong ni ka mga anti-diabetic properties. Guarantee ka panubuin ni sang glucose, vicin nga nagakontrol sa mga blood sugar, kag polypeptide na may kaangay nga insulin. Gani o galia ang pagtumar, adlaw-adlaw sang DTX 500 capsule para malayo ikaw sa balatian nga diabetes. May gabi dira sa kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City. Nagapaurok-urok kid, no? Sa kay Choy Ruming Guanzon sa Banago, may gabi dira sa imo. Tamya, waling kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdi Frado. Sa kay Eddie Villarosa, Isaimon Laudit, Rosana Reyes, Rosana Grace, Madeline Gavin, sang Barangay Paluma, Banwa sang Valladolid. Si Manong Emil kag si Manang Nilida Lopez, wow, nagapaurok-urok man pamati Action Night Patrol Program. Nagabidira sa kay Manong Emil kag kay Manang Nilida Lopez, as always nagapaurok-urok gid. Kay Sir Binitwa, no? Nagapaurok-urok ni si Sir Binitwa kag ang bilog niya sining pamilya. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi man sila ka paurok-urok. Ayos! Ano sa report ni Aksyon Stephen Fresquito, Tamon Forte, may banos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Tam, may gabi, apis kabin? Yes, Aksyon Eric, isa naman iya ka wanted person ang natigayon nga madakpan iya sang katapo sang kapulisan, intel operatives sa pagpamuno iya ni Police Staff Sergeant Jis Arnado, PNCO Warrant PNCO. Kago po diya sang mga operatiba, kaina Aksyon Eric pasado alas 12:30 ang takna sang hapon, Marso 2, 2020, sa isa iya ka persona Aksyon Eric nga tawag na naton sa alias Tony, 79 anyos, kag residente sang sitio Hampicon, Barangay Colonia Divina, siyudad iya sang Sagay. Bangod ini Aksyon Eric nga ang kaso sini tatlo tanan ka mga warrant of arrest ang gin-issue sa iya, bangod sining 3 counts of rape man sa isa ka minor de edad. Kagining una niya nga warrant of arrest sa Aksyon Eric, may criminal case number 14-5632-S para iya sa pag-violar sa Section 5B Republic Act 7610. Kag ikadua nga warrant of arrest issue naman sa iya sa may criminal case number 14-5633-S. Kag ang ikatatlo naman iya may criminal case number 14-5638-S sa amo mangyapon nga kaso sa pag-violar sa Republic Act 7610 sa sexual abuse o kung 3 counts of rape ni Aksyon Eric. Kag-in-issue naman ini, kagilagdaan naman ni Honorable Judge Raymond G. Joseph Javier, Executive Judge sa Regional Trial Court sa Branch 60 sa siyudad iya sang Cadiz. Gin-issue ini ang una niyang warrant of arrest December 5 tuig 2016,
Kag ang ikaduha kay itatlo Disyembre 13 tuig 2016 kag wala gid ni sing piyansa nga ginrekomendar action Eric ang korte sa pagdakop sining sa kay alias Tony kag tingog ni Police Major Antonio Benitez sa interview naton kay ina action Eric sa sinigid lang hapon. Guwa ni warrant of arrest siya sa 2016 pa. So from 2016 na sa subong, 2020 na muna niya panago. Kaling kay may pending warrant of arrest siya kaga intensify subong ang aton na kampanya against wanted person. Isa siya sa na timbre sa aton pumuluyo nga ining tao may warrant of arrest sa tatlo ka count ang in violation ang 7610 in relation sa kaso nga rape mo ni si alias Tony. So nadakpan siya dito sa babawang area or binukid nga area sang Sagay City, misking malayo na in action na naton tungod ang pumuluyo nag-report sa aton nga may nagapanago dito nga wanted person kag successfully nakop naton ining tao nga may tatlo ka pending sang warrant of arrest. Amo tong pagpalayagi ni Police Major Antonio Benitez Jr. angot sining pagdakop iya tawag lang naton alias Tony Action Eric bangod nga ti boss sang suspected biktima bangod minor de edad ang biktima sinaksin Eric ni naton pwede mapalayagi ang bugos o kung kumpleto iyang ngalan pero subong sa mabugnaw nga rihas nagahakos ini action Eric ang suspitado sa custodial facility sang Sagay City PNP. Amo ni madulong nato mga report sa singat gabi gikan diri sa siyudad sang Sagay, Aksyon Tamon 40 nag-report o nasa ulitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Tamon Forte sa mga report ang balita ng Aksyon Tamon Forte ginadulong sa inyo sa kaluman sang Santon Plus Herbal Soap may antioxidant na may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap pagkabuli ka balikaw ang pagkurinot sa panit tugas ang stress. Para sa hobing kag fresh kokote Santon Plus Herbal Soap healthy beauty affordable price mabakal sa mga butika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Ali sa report ni Aksyon Tamon Forte, yari man ang balos ka report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival, maing gabi, please kami. Ayun gabi, Aksyon Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Alas 8 kainas ang aga ang Bureau of Fire Protection sang La Carlota City na Gross Occidental nagiwat ini sang Fire Prevention Month sini nga bulan sang Marso 2, 2020 sa pagpamuno man ni Police Fire Marshal Chief Rodel Ligaspi. Kag ang mga personnel sini nagupod man sa among mga kaywatan sa ginasang aga. Ang ahensya sa Bureau of Fire nagalibot sa siyudad sa La Carlota upod ang mga upod man ang Bantay Bayan nga napamunuan ini ni Marcelo Alandone sa City Director sang Bantay Bayan La Carlota City kag mga estudyante sang City College La Carlota City kag nagsuportar sa amo nga kaywatan. Ari pamatian naton ang interview naton sa kay Fire Marshal Rodel Ligaspi. Every year we have our Corso 1 Presidential Proclamation 115 that's declaring the month of March the month thereafter as Fire Prevention Month. So in line with this, the La Carlota City Fire Station prepared series of activity. So we started this morning. We hosted the flag raising ceremony, and right after the flag raising ceremony, we conducted the motorcade
around the main streets of La Carlota City to promote awareness and consciousness to the public. Then, aside from that, we also have other activities for this long month celebration. So allow me to highlight some of these activities. No? So we have our fire truck visibility to especially to fire-prone areas. And in line with that also, we are distributing leaflets and flyers. No? So that that leaflets and flyers containing fire safety tips and safety measures for the barangays and the constituents to be able to be aware and to have a knowledge on how to prevent and how to react in the event of fire. So ako ito ang tingog ni Fire Marshal Rodel Ligaspi sa Bureau of Fire of La Carlota City. So, gikan diri sa aton nga namtangan sa siyudad sa La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon Percival Villamor live report dara sa Central Negros. Oy, ari na galing resulta sang loto. Unahon kang resulta sa loto 655 jackpot prize wala sa man nakakuha 60.5 million pesos. Resulta 22, 3, 33, 17, 14, 24. Again 22, 3, 33, 17, 14, 24. Yari naman resulta sa loto 645 jackpot prize may nakakuha. Wow! Sulo yung jackpot price ba? Sang 645, kuha kita 72.3 million pesos. So, worth it. Tanda ba? Congratulations, numero 645. Result 8, 13, 36, 22, 4, 3. Again, 8, 13, 36, 22, 4, 3. Ayos. Alis sa report ni Aksyon Percival Villamor, Nonoy de la Cruz, may banos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Nonoy de la Cruz, please come in. Action Eric, mayong gabi gid sa tagpalamati sang Action Night Patrol sang Action Radio Bacolod. Report gaton madalas sa sining tinion, follow up lang ini, no? Sa tong natabo nga vehicular accident o aksidente sa motorsiklo nga masubo-subo gid, no? Duwa gid ang napatay. Una sa to may ara napatay on the spot, no? Pero sining ulihi lang atong refer sa siyudad sa Bacolod o kundira sa siyudad sa Bacolod para sa pagbulong, gindala sa isa ka ospital dira sa Bacolod. Ginpauli diri, patay naman, no? Ang napatay on the spot, mga kauturan, Action Eric, sa tong natabo nga pagka-aksidente sa isa ka motorsiklo, nga tatlo tanan ang nagasakay, no? Ang driver sang motorsiklo amo ining si Romulo Sagmon, 26 anyos ang edad, taga Barangay San Jose, siyudad sa Sipalay. Kagang iya mga back rider amo ining si Roberto Tixon, 37 years old, may asawa kag pumuluyo sang Dunya Inis, Barangay San Jose. Sa man sila ka lugar. Atong isa niya ka back rider, sinini Romulo Sagmon, wala yung makilala. Wala makilala kay man sang matabo to. Wala na siya magpakita diri. Wala siya magpakita diri sa sa infirmary. Wala siya magpabulong. Pero ang balita nga may pilas man ato. May mga lastro man sa iya sini nga lawas. Para sa backgrounder sa aton mga tagpalamati, natabo inis tong nagligad nga gabi dira sa may sitio Malangog, sakop sang Barangay Hill Montilla, no? Barangay Hill Montilla. Na kung sa diin ining si Romulo Sagmon nga driver, ginangkas niya sining si Roberto Tixon
nga napatay gid on the spot sang maaksidente ang ila sini nga motor. Nagsablay itong motor nila sa may kwan, sa may kabalong gayan sa kilid sang dalan, no? Dito sila tumupa. Wala man sila sugata, wala man sa may nagasunod, pero nakibot ang tanan nga may naghugpaas, no? Amo na to galing natabo. Kagrabe ang impact kay man ini si Roberto Tixon nga isa sa mga backrider na lampos ang niya sini nga ulo sa simento nga gitunaan sang on the spot niya sini nga kamatayon. Samtang ang driver nga si Romulo Sagmon naman niya, mga bakiras sa iya sini nga kamot, pero nagabatyag ini siya sang pagsakit sang iya sini nga balikawang kag damage ang isa sini katiil, no? Amo tong ginabatyag niya. To hindi pa siya gani refer sa Bacolod, kada okay lang siya. Sang ulihi, sang nagalawig ng tinirelada sa may infirmary, nagdesisyon ang iya sini nga asawa nga dalon siya o kung ang iya sini nga pamilya nga dalon sa Bacolod, kada galain ng pamatyag niya. Kay na sugata ko, ginakarga na siya sang salakyan ng isang syudad, ginkuha na siya dito sa syudad sa Bacolod kay napatay man ining driver nga si Romulo Sagmon. Hasta sa karon na Action Eric, wala pa mabalaan kung sino itong ilaupod. Ang isa nila ka-angkas, kag kung sa diin ang mga pilas ato, pero may mga report kitang rabaton na may pilas man ato Action Eric, no? Tigi pa mangkot ato ng ato mga kapulisan kung nga ang nakalabuot sila dito, abi. Sa amo sabto nga lugar, kaya malayo-layo ina iya sa ila sini nga barangay, no? Sa barangay San Jose ang sitio Malangog. Pakadto na nato iya sa barangay Nauhang, o nga sakop man sa gyapon sang siyudad sang Sipalay. Sunod sa informasyon nga nakuha nato sa pulis nga kuno mamista tatanay sila. Amo na kuno ang rason no nga nakatuto sila. Sa ulihi kay nalipat sila nga pista sa tumpit sa 28 lang liya na ang highlights. Tinapauli sila ti mga hubog. Amo ang rason nga naaksidente ang ila sini nga sa nga motor. Kag nagresulta sa kamatayon sang duha tanan ka mga nagasakay, no? Suliton ko ngalan, napatay on the spot si Roberto Tixon, kag kahapon, o kung kaina, napatay man ang driver nga pagkatapos kini siya madala sa Bacolod, ang driver nga naghingalan sa kay Romulo Sagmon. Kag until now, wala pa mabalaan kung sino itong isa nila kaupod, Action Eric, nga wala iya magpabulong, no? So far, amuning nakuha na ito nga report, no? Parte sa sining natabo nga insidente. Dalas-dason ko na lang, may kang tanan sa sining Fire Prevention Month, no? Ining bulan sang Marso, nagpatigayong kay inasang parade, ang taga Bureau of Fire Protection, sa pagpanguna man sang City Fire Marshal nga si Senior Fire Officer 3 Norvic Manggubat, no? Ang City Fire Marshal sang Sipalay Fire Station, no? Tikay na mga nagpatigayon sila sang awareness, parte sa kung paano malikawan ang sunog, kung may ara sunog, anong himuon, no? Mga palinton nga palabot nila sa mga pumulo yung Sipalay noon, bangod nga ining bulan sang Marso mo ginakabi nga ba 40 ka init, kag sa amos nga mga binulan masami nga nagaluntad ang sunog. Amo ni report kato madalas sa sining tinion sa gyapon direkta kita nga nagapalayag diri sa ton area of responsibility gikan sa syudad sang Sipalay. Anyway, Action Eric, thank you gid no sa mga nag-congratulate kag ako personally nagapasalamat ako sa akong mga upod no sa drama production sang Action Radio Bacolod sa pagbinuligay kag pagtinguha nga nangin matahom no ang pag produce ang isa ka drama nga nakaluyan man no siling ko kaangay sa pagbinuligay sang drama team sang grupo sa drama production na kakuha sang award no ang isa sa mga drama naton ining timbangan sang katarungan ang Jack Balaan no. Salamat gid sa mga upod ko bisan ano ka na ayos ang aton nga pagsulat kung pigaw man ang pagdala sa mga dramatista wala man nagyapon no. Pero kung mayo ayo ang aton pagsulat kag mayo ang pag-perform sa mga
pagdala sa mga karakter, sa mga dramatista, mayo gid ang resulta, no? So thank you gid kag utang namon ini sa mga tagpalamati naton, specialmente sa mga nagapatronize sa gihapon sang drama, no? Wala malabot ni Jack Balaan nga makakuha siya sang pasidungog, no? Kung wala kamo ang amon inspirasyon, no? Ginahimo namon ng tanan para man sa inyo. Sa gyapon ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat, Nonoy de la Cruz. Report live gikan sa may Southern Negros. Si paring Amik Garciniego gapaurok-urok man. Ginatamya ya ang mga pumuriyo sa Banwa sang Kanduni. Halina kay former councilor, my good friend Amik Garciniego. Napamati man kami upod ko di si Junjun diri sa planta Talutog Morsya. Halin kay Romel Macasa. Watching from Higinigaran, si John Rose Rolgap. Si katendas man si Jocelyn Kalamaan. Orok-orok man ako nasawa dira sa Talisay City, siling ni NJ Gumban. From Hong Kong, ara man si Lilia Ernie Lutao. Ara man si Sherilyn Oro Javier. Elizabeth Malaka Gamala. Sakay Kurt Russell. Good evening. Ara man si Susan Efren. Monitor man siya, siling ni Olivia Hulagting. Jocelyn Libo on Dispuho, good evening. Kami ako na pamilya Ripora sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Alin kay Kurt Russell. Great ko lang ni Fioco Edwin Pabilio Jr. Belated happy birthday last his 27th birthday today. Okay. Ako niya belated. Ni Fioya Edwin Pabilio Jr. 27th birthday today. Tami ako sa kay Action Albigraba, happy birthday. Like kay Elizabeth Malaka Gamala. Conrad Frank Toledo sa Paranaque, ara man siya. May gabi din na sa kay Pamilya Molina, si Bunga sa Barangay Sais. Alin kay Maria Elena Di Iret. Happy Ver, happy listening ha. Naman kay Lilia Erna Lutao. Sermon Lopez na may gabi ha. Kay Police Captain Elmer Bonilla. Sa mga taga Police Station 6 may gabi gid. Sa kay Anjo Soplico, Eleanor Porissima Condes, Herbias Dos, tami ako lang si Nardo kag si Rigor. Alin kay Meros Langkoy. Franco Villanueva Osorio, araman si retired police captain, retired police Colonel Placido Hintulayon family, happy listening. Kilometray 14 Kalumangan, si Noe Hibora. Si Judith May Barayoga, may gabigid. Kami lang si Mamang Muray, kagpapang tuting. Cap Dexter, kagkap Junior Alcantara, kami ako mo nintay Grace Luxin. Ako lang dira, belated happy birthday, Actionary. Ang kabilanda kay Lorina Bila Ispin, Isi Tibor Magsipok ng DSB Pontevedra. Alin kay Lawin Bila Ispin. Agustin Barayogan family, happy listening. Kami ako lang dira, Pamilya Locsin Ogatis, Di Oka, Unsay Alcantara Robles Nunez, Barangay Jess, na kay Grace Locsin ha, ang Panamyaw. Sa Montreal, Canada, ara ka monitor sa aton si Sophie Giovanni. Si Maps Montano Parandas. Sa kay Connie Delfrado and family, happy listening. Parandas family Sandumanan.
Kamyaw ka mo ni Maps Montano Parandas. Run out sa Mandalagan. 1 hour na. Sila ni Franco Villanueva Osorio. Gali ka. Jing Britannia and family. Sakay Zan Himay. BJ Perez. Albert Kaluoy. Nagapaurok-urok man. Pamati, no? Sige. Ayos. Balik kita when we come back. Balik ka report action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balita. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo. Una sa tama
tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol. Balik diri sa ato nga pagpangalagad balikan sa Section John Diaz sa kolokompletong detalye sa sining nga headlines sa tipo niya sining nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yan sa Section John Diaz, line number 2 sa report. John, may gabi, please come back. Actually, nagkasa sa isa ka anti-illegal gambling operation ng kapulisan sa police station number 8 kahapon in Idra sa area sa Puroka, Punta Balas, Barangay Panocoy, Sirad, Sang Bacolod. Dini matapos sila makabato naman sang report. Kami harap regular kada Domingo nagapatigayon abi sang bulang o kon ang iningasay sang bulang mas kilala sa tawag naman nga pauwak bla. Ilang manok mo pang mudra sa sulod sang isa naman kado kurungan niya o kon abi isa dala ka bulangan and then paurok apawakan sa nga duwakson na erektobtobsin o drabi ang mapatay o kon magpalagyo. Dito si pati nilang operasyon nakita sa mga polis ng tubang kadamo man nga mga personalidad ikalabanan ko ng mga pangayaw apang lima diri ang ilagi mismo positibo nga identified. Sa lima, duwa diri action direct ang ilang relakpan. Amo ni Sanday Richard Volontate, 30 anyos, kag si Ramon Sitias Jr., 53 ang edad. Apang wala labot sa duwa nga ini, ang gindalaman sa pagpasaka sang kaso, ang tatlo kay banta nga nakidalaan sa aton nga mga kapulisan. Amo Sanday Jonathan Sitias, Nonilon Pagonsan, kag ini si Joe de la Peña. So the Police Station number 8 Commander Police Major Charles Sever ang hepe ni action direct nga regular na sa Domingo nagapahuwak dra ginagamit nila do isa na screen nga may metal sa nga playbot nga dahil gabutang sa sulod ang duwa ka mga hulong nga mga manok kaya mo ning ginapahuwak nila action kay na so kung kahapon na rin sa na-recover ang manok pero pinakadamo ko nagabulit na sang dugo. Tag na-recover man ang 480 pesos sa kwarta nga ginapatihan natin parte sang pusta dito sa ilang mismo durang illegal nga aktibidad. Kaya si Police Major Charles Sever sa interview sa Action Radyo Makulong. Ang sa may pauwak sa area sang Panoy. So, nagkanda kita cooperation is because nakabatong kita information nga every Sunday may nagapauwak dira. So, after nato na-validate nga naging positive, yung gadakan nato operation, no? Then, tigayin na nato na takpan ining duwa ka suspetado. Pero madamo, di sila pagkatabo. Nagpalalagyo lang abi. Kag nato naman na-identify ang ining nag-maintain dira. And then ang mga may partisipasyon sa actually Police Station number 8 Commander Police Major Charles Sever kasamtang isama di kabayo sa operation ng ibatigan kay na mga alas 7:30 sining gagabi dira sa area sa Purok Malipayon Barangay 35 Sirad Sang Bacolod. So sining kabayo sa operation isa ka persona ang ilang dakpan kining kilala naman kay Ricky Solomon ginakabi kini bilang sa state level target nagaedad sang 36 anyos action Eric ang residente sa mo mismo nga lugar. Na-recover diri sa posisyon kag control sila dakpan ang anong tanan mga plastic sachet sa suspected shabu lakip na ang buy-bus item ginabalaban ta nagabugat 1.88 gramos kag may estimated market value base naman sa panibag-o nga drug matrix nga tanan nagabalor 15,000 ka pesos. May recover man nga duwa ka mga disposable lighter o kada isa ka improvised shooter kag 300 pesos sa kwarta bilang marked money. Karon ining si Solomon ang preso sa custodial facility sa police station number 1 kag natanan na pasakaan sa nagakaygo nga kaso. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz. Una sa bato sa Action sa Bacolod. Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan. May gabi nila kay Kagawad Carlos Boboy Caballo. Nag-monitor pa siya sa ito, no? Salamat kay Kagawad Carlos Boboy Caballo Jr. Sige, paglipurok-urok yun. Love is
Kiss Me Goodbye, Kiss Me Goodnight, sa liwat pagi sinimanong Action Night Patrol Program. Lunes edition, magatakopi ni Temporaryo. Balik ini buwas, same time, same station. Ato sa rin ka mapatrol na unit reporters in action, nga nagpangalagad, garo gabi sa kay action Roger Gutib, Stephen Presquito, Tamon Forte, Percival Villamor, Nonoy de la Cruz, of course, Action John Diaz, Action Papang, Nixon Tawang, atong piloto sa Patrol to Crossville Patrol. News Center, Action Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badera, Backup, Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back, Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Rey Dotilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Silat Sambaco, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, inyong lagad ang kurmahan, Action Night Patrol Program, Lunes, Tumtum, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,